Adlaw Biyernes, pitsa 15 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Aksyon! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Aksyon! Radio! Pila sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, isa kabulan antes sang Chimpo Muerto Bacolod City Police Office nagpatigayon sang preventive measure agod mapahaganhagan ang crime against property sa bulan sang Agosto. Telco Company sa Bacolod nag-umpisa na sa pagpanghawan sang spaghetti wires. Negros Occidental kag DOST PBOX nagpatigayon sang Durex platform training para sa mga LGU. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Pabor ang mayoriya sa mga Pinoy sa pagbalik sang face-to-face classes base sa survey nga ginkomisyon sang Pulse Asia nga ginpagwa kahapon nga adlaw, Huwebes. May 94% sa mga respondent ang konporme nga ibalik na ang face-to-face classes base sa survey nga ginpatigayon sang Hunyo 24 tubtob 27 kag ginkomisyon ni Senador Sherwin Gatchalian. Si Gatchalian ang natalana liwat nga mangin chairman sang Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture nga iyaman ginuyatan sang nagligad nga 18 Congress. Sa resulta sang survey, ginpahayag sang talatapan ni Gatchalian nga ginpamangkot ang respondent kung bala konforme sila o kung hindi nga pahanugutan ang pisikal nga pagsulod sang mga kabataan sa eskwelahan sa maabot nga pagbukas sang klase. May 67% ang nagsabat nga strongly agree. Kag 27% naman ang somewhat agree nga may kabukusan nga 94%. Kung magbalik man sa bulan sa Nobyembre, siguruhon lang naton nga hindi mabutang sa peligro kag hindi matapikan sang kagaw ang kabataan. Kung madula na giman ang COVID-19, ako ya pabor man ko nga magbalik ang klase. Pero kung magsaka ang kaso sang COVID, panilagan tanay. Tunan tanay, kay kadelikado. May ginikanan bala nga magpadala sa kabataan nila kung magsaka naman ang COVID. Pero kung normal na ang tanan, maayo gin man ang face-to-face classes. Agod nga maka-estudyo gin maayo ang mga kabataan. Depende sa sitwasyon, depende sa pagpanilag naton sining wala untat nga paglaptas sang kagaw sa pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na. Aber, rekta kita. Palibot sang syudad sa Bacolod, observation report sang aton patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol! Sigurado kay Biyernes subong ang nagaman sa patrol si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-action, kamusta ka mo? Do kanami isang tulog kay ti bulubog ng Action Fred ang tiyempo. Subong nga kaagahon, medyo gulugal gani kay ang bulan ho, hindi kitaon kay natabunan sang galom. Pero ti kanami lang Action Fred especially nga thank God it's Friday daan subong di kanami kay last day sang opisina sang iba naton sini nga mga ka-aksyon nga naga-enjoy iya
kon weekend, especially nga ti pagtapak Sabado Domingo, family bonding ang ilang nga ginalook forward. Kag makaluto-luto sila sang ilang sini nga mga paborito galing kay ti medyo hindi na commercialized action Fred kumbaga. Kasi ang mga ingredients subong perte na kamahal. Especially ang aton sining baboy ara gyapon sa 290 to 300 pesos action Fred. Kag may ara man niya sang depende kung baklon mo kung sino bala nami man ka untulan kay may siksikon ka galing kay te pag kilo pala action pwede sa kakilo pila lang na on tulan ng imo sining tukukan or baklon gid bala galing kay amo man ang kasabor sa iba na especially kung plano by magkadto sa baybay pwede lang gyapon dali ang entrance subong sa baybay gamahal mahal na lang di tanan action Fred ang gasolina lang to kag ang krudo ang krudo lang to naglubo ligat 6 pesos 7 pesos tilagin man. Pero anyway, Action Fred sa palibot sa buong syudad sa Bacolod, do kanami may improvement man. Especially ang ginatawag Action Fred bala nga basura sa mga dalan nga masabi. Especially sa may Central Market, sa bahin sang Libertad Public Market, do kabay Action Fred magtayo yun Kahit especially diri sa may Libertad Public Market, nang gausbong gid balang baho. Labi na kung gaulan-ulan, kag may pagbaha pa na didaan niya. Kabay pa mapadayon sa administrasyon sa buong ban sang tawo kay ara gyapon Action Fred na pabilin ang disiplina sa tawo. Kay ara ginagyapon sa desisyon sang naton nga mga pumuluyo nga mapabilin nga matinlo ang lugar kag malikawan ang pagbaha. Subong mga ka-aksyon ti ara gyapon ang lain nga tiyempo ang aton nga ni pumatsyag ang tingog nga matamat naman lain dala sang Action Fred is init pagkahapon nga ulan tikis makasulay kita ti halong-halong lang kita sa aton sa mga action dalagin protection sang inyo sining lawas sa adlaw-adlaw bala. Observation report halin sa patrol Action Ibinaboto una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. May low pressure area kagang nga bagat gid amo ang nagapaulan sa halos malapad nga bahin sang pungsod Pilipinas. Namit ni karon nga aga sugba ka bukaw-bukaw bla. Tapos may sinamakan ka daw amo lang nang ginapulo pangita sa ginawa ko karong aga. May kalokalo kabi ang sobra nga bahaw bla kanugon ginakalokalo ko na kanamit nga ipamahaw ko na aga ng pagsugba mo blaga aso pa pagkaon mo sos manamit tapos ang galabay-labay si mo ga short slipot ka guwapusod okay na ang pabahaw mo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:39 na si Toto Imbong Jocampo upod kay Kap Bito Unagid sa Mao kay Manuel John Ong Gran Kapal good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsa kakagahon. Kahinida Ordonez, good morning. Dira kay Ruming Estrabon, Hidalanga, sang Barangay Talaban, Himamaylan, good morning man. Subuman kay Milvin Piñapel, kay Amek, Garciniego, good morning. Kay Mayor ko tuloy Ruiz ang Banwang Kandone. Sige, good morning na sa inyo. May lang nga pagmonitor tagsagid kakagahon. Diri anay kita ang libre balang ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Anong kadlaw ipatuman ang gun ban? Pagkatapos no permit no rally didto malapit sa sunas ang presidente sa Metro Manila. Kung sa bagay, mga 150,000 sobra gani guro ang puwersa sa aton kapulisan, militar kag iban pa ang ipalapta ina sa palaabuton nga suna ni Presidente Bongbong Marcos. Pamatian tang suna, ano ayhan ang iplastar ni Presidente Marcos, anano ang iya pananawan sa sulod sang anom katuig nga pagpungko niya bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Damo nagalaom nga may pag-uswag kuno ang pungsod. Aber, panilagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na morning. Dira si Milko Bilio. Tamyaw kuno si Brad Mating na ni Pales kag si Ricky Diamante. Gadigamo ba kagahon nagamonitor sa Isabela. Si Inday Jinky Dialagdo aga pa siya. Morning kuno kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Kristen Manalo, ang hili ka Lapi, Mikey Montilla, kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Taga Arizona da, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Life extension. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagakamat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Ato na balita espesyal, ini nga subongo, ini mga pamahian, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, ha? Timing kay tigululan subong. So, Action Boy, of course, ang mga pamahiin Action Boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Malilili. Okay? So, una Action Boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Tika ba sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So, baka kunway kabi ko na tikad to kay dos baybay kag simuton mo ikong langsa gid man ang baybay. So, ini bilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magpreparar sila. So sagad din gila mga tagahigad baybays ni. Oo, balang gali nila kung may bagyo. Mga patimaan nila mo. Oo. Para bla ka notice ka. Nga kung daw hana nga mag-ulan, kung sila mag-ulan tudo, ang mga sapatan sa inyo balay, daw ginuwa, mga tangam. Ay, lang. Kaya pabalo na sila. Kaya lang. Punta, na may maabot ng ulan. Magiting. Kaya ginawa, sa ginapabalo kanila, may paabot nga bagyo. Naman mo naglagang may bagyo ko, bago ko nakabati yan. Naman action, baka magluwas na Action Boy, doon naga-shape ko no kanal ang dalampasigan. Ano tsura sa kanal? Ang doon gin-search Action Boy. Doon duga mo na bala ko no ang bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa kumbaga di ba kung pabaybay duga pa amo na sa imong tubig. Aray ako no gamo na sa kilid ko no. So bantayan mo na Action Boy. So do medyo do ka linong saya pero gamo na sa kanal. Duga ka. Kita gini nila sa radyo gamo na. So sumadyong mo na. Ano na yung mo yaman? Kalain. Lihat tabla. Go practice actually. Go practice madyong para malasa mo na yung pizzas. Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling Action Eric magbanwa. Tamo na dito mga sapat-sapat na daw ginuha na sila basta daw mag-ulan. Oo. Natatasiyahan ko na tuon mo. Daw ginuha sila blaw. Lain na maginuha mga manog mga. Ay kala, hindi. Ngilo ginakatama mo. Yaks may pamagawa ang okay na kung magawa ang ipis, hindi lang magawa ang kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang sa do mga bahaan or kay daw nakita ko na daw drag ka base na daguro ang kuanay ang ining pelikula bilang nga Ice Age. Kita mo pelikula nga Ice Age nga mga kasapatan kay ginuwa sila once na may calamity nga. May calamity to gabi na kuan sila mo no ginuwa. Ba siguro Action Boy. Siling ni Mami Ems ang upo din nila kuno siling kuno kung maghuni ko nung pakaabot silang mauntat ang ulan. Magkukak. Oo, kung magdinamo sila. Kokak. Wala ka ngayon. Kaya paka ko. Pwede ka mag-sideline Action Boy bilang paka. Hambal man ni Action Eric, mga sapat kuno sa bukid magwa kon maglupok ang bulkan. Isa pa gina. Ay, mabala na nila mga. Okay, so sa ulan lang tani Action Eric. Okay lang. Sorry. Galing ko Action Eric. So next Action Boy, kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay, yan.
kag hindi ka gusto nga mag-ulan, magbutang ka kuno sang 12 ka, isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atop. Ay na. Ano mo na? Swerte, no? Tama. So, kung may dako nga selebrasyon sa inyo balay, Action Boy, butang ka Or na sa isa kung may mga dosena. gusto po, kung naimo labi nga, may dako, hindi man may dako sa inyo balay lang, kundi kung may mga party, o kung may mga activities, Activities. kami or mga ano outdoor na. activities. Yan. Mabutang ka isa ka, Isa ka dosena. Tre. nga- Ay, isa ka dosena lang? Isa ka dosena, kaya tre, sobra 30. 30 na yan, tre. Do, 30. 30. 30 lang? 30. Okay. Basta Na hindi ko tre. ano kay, hindi ako na hindi kakabalo, kay magbakit. Itlog ito, isa, duha lang. Nakalain. Makalain sa ka-3 lang, wala mo na ka 30 na. Ay, sorry. Budgeted eh. Duwa lang kay itlog, ito bakal. So, muna, in fairness ha, subong mo lang ko ni Kabati Action Boy, nga butang, ti masaka, kapatid sa babaw, yung sa inyong atop, yung butangan mo, kaya sang Ako sa kami sa dosenang una, itlog. doon duman ko sa may mga activity kami, hatag kami itlog, isa ka tray. Naghatag Dra kami sa may itlog ano yun? Carmelites. Carmelite. Pila na ka beses na nga proven na siya nga proven na Once siya. mag-ano mo. Oo nga, mayara ka nga nag-ulan. Hindi nakahatag na kami ito sa aga. May experience ako na mo, nag-ulan. Nakahatag sa muna sang itlog sa Carmelites. Nag-ulan, tapos ang manuglapit na nga mo activity, naguntat. Tapos activity, nag-ulan. Ay, okay. Experience ako na ya. Ate, way ko man mo ginagawa nga magpati, pero ako na experience Pero siya. mo na experience siya. Proven mo na yan. Proven ko na ya. Okay. So, ingin mo yala na ya sa atop kaya mabutang. Sa atop. Kaya So, pwede ka naman silingon, sa Carmelite. bawion mo lang ang gapon. Ha? Pero mas tipid niyo ka 12. Libre sa katulog. Ano yung 12? Lagi ako boy. Kaya hindi pwede 11 ha. Kaya basta yung drink side sa inyo balay mo ulan lo. So, dapat 12. Get. Yan katulog. Yung silang litong itlog to kay tanok mo yung isa. Gini nga kinagutom na sa ikaw lahat sa event. So next Action Boy, bulong ko no sa Dinay ka, mamangkot ko dahil butang sa kung may ka mo atop, di mo ibutang na. Kung may atop. Himuan mo atop. Himuan mo gijatop. Bisan magkinano. Butangan mo gisa atop. Nag-big celebration ka pa sa inyo, balay nga wala mo lang atop. Ano naman, trapal eh. Hindi yung klase sa dabla ka-big celebration sa inyo po, ay kay atop. Ano mo, yaman, hindi mo. Outdoor na nakaroon. Pero ang ibang yung butangin nagyapon yung mga parang hindi sila mainitan. Mga tent or ano da. Okay? So, next Action Boy, bulong ko no sa ano kayong bungang araw sa ligay noon gani? Bungang balhas. Bungang balhas muna. Bungo. Oo. Bungang singot man sa ano mo. Naglibog ko ali ulo ko mo nga ti bungang araw. Oo. Sa ato ni bungang balhas. Oo. Nga araw balhas do kalayo. Tingay ito na mahimo. Sakto na bungang balhas basi plagpat na nangapon no. Hindi mo kaya mo niya na bungang singot sa Bisaya. Singot? Singot kay balhas, singot. Balhas. So muna, bulong na kuno Action Boy sa bungang araw lang gamiton ta para. Sa bungang araw, ang una nga pag tulo bala sang ulan sa bulan sang Mayo. Ang first ulan sang bulan sang Mayo, bulong na kuno sa imo nga mga Standard Time, 5:04 na. Aber, pasudlon ta ang report sa puwersa sang aton kapulisan. Isa ka bulan antes sang Tiempo Muerto Bacolod City Police nagpatigayo na sang preventive measure agon mapahaganagan ang crime against property sa bulan sang Agosto. Police Balita. Detalye o podcast Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office, isa ka bulan antes pagabot ang Tiempo Muertos sa Agosto, may mga preventive measure na nga ginhimo ang kapulisan sa syudad sa Bacolod agod nga mapaganagan kung hindi iba mapauntat ang kinawatay diri sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio Action Fred, ginpahayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga nagasaka ginman ang crimes against property sa pagsunod sa bulan sa Agosto, bulan sa diin nagasira ang mga sentral kag bulan sang Tigkiriwi. Ginmando na sadto pa sa mga command conference ni Martir nga manging alerto ang mga kapulisan sa syudad sa Bacolod kag ipatigayong gid ang ginatawag nga Police Visibility Patrol oras sa kagabihon kag kagahon. Magluwas ni babakuruman ang Police Visibility Patrol sa downtown area sa dili kakatabo ang pila ka mga kaso sa kinawatay sa sulod kag sagwa sa mga department store o kon malls. Panugyan man ni Martir sa publiko nga dapat mangin alerto man oras sa kagabihon sa posible pag-atake sa mga kawatan sa pila ka mga pulian nga yara sa subdivision diri sa syudad sang
Bacolod. Expected na lang, no? Well, in fact, a month ago na conference na kami about that, and we are intensifying our campaign, especially on injuries and robberies now kay among the mga station post na ito, freeway, station na. At may mga nanakpan natin ating mga theft cases na nakahal naman. Kamusta sir observation sir sa mga downtown area nga daw mo ni masahing damo kaso sir? Yes, oo, so far, okay pa man siya generic, but next month siguro na mag-del. So, good ang checkbox, but just all focus. But kinamaksimay namin ang visibility efforts na atong patrol cars ang kinadagdag niya sa downtown area. Yung mga cases of convergence para ma-minimize or ma-prevent ang mga tindery and vandalism. May mga kaso matas ang robbery hold up pero do solve ang mga kaso sir eh. Oo, kaya nakita po, may turn up, hold up na takot naman to. Kasi ito sa kuhaan o sa may person na ligyos, mag-resolve naman to. Sa mga balay sir, dumiyara man ang kaso nga do ginasunod bala sir raw. Anong mga tips mo para sa matagya sa balay sir? Yes, oo, no, hindi kita bayaan na ito ng panibalay kung mga tao, especially kung may harap mo lang animal barrier, mga chan daw na na, kita mapuli na Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpag. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Rinaldo Perasol, good morning. Kapamati dire sa barangay Samura sa Pontevedra. Si Arlene Villalobos, morning ko no. Kay Sofia Angel Tanalion, Salvador Tanalion, alin sa Pontevedra, with love. Si Utay Benedicto Tamyawe kay Rodolfo Amay Suarez, expert electrical technician sa barangay 35, nagamonitor sa program Adlaw-Adlaw. Thank you, Gid. Kay PJ Rivera, good morning. Always gapamati sa barangay Inayawan, dire sa Kawayan. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning man. Mga pita, tamya ko lang akon utod. Maria Luz, Maria Luisa kag Miroy, sang maayong aga. Si Ray Flores Barayuga, good morning. Tamya ko kapihan ni P. Barayuga, tanan nga nagapangapi sa barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Manjo Arnihoda Monitora sa Jesus Heights, Estepania, tamyaw si Diana Villanueva. Si Elmer Buyet Villamor, good morning man. Si Milili Uligo, gapakita man. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Balita Espesyal! Ato na balita espesyal, ini nga subongo, ini mga pamahiyan, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, timing kay tigululan subong. So, reaction boy, of course, ang mga pamahiyan, action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Malilili. Okay? So, una action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo, ang natalana nga abot kun ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Ito kung baka sa ilok na kung lang sabi. Charot lang. So, baka, kung wala kami kung atikad to kayo sa baybay, kag... Simuton mo ikong langsa, ito ng baybay. So, inibilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magprepara sila. So sagad din galing mga tagahigad baybay ni. Oo, balang galing nila kung may bagyo. Actually, mga patimaan na nila mo. Oo. Parang kaya ka-notice ka, nga kung daw hana nga mag-ulan, kung may sinabi mag-ulan tudo, ang mga kasapatan sa inyo balay daw ga ginawa.
mga ganun. tangam. Ay, lang. Kaya gapabalo na sila. Yung mahulos lang. Punta, na may maabot ng ulan. Magiting, Magiting. Kaya ginawa, sa ginapabalo kanila. Kung may paabot nga bagyo. Naman managli kang may bagyo ko. Nabago ko nakabati ya. Naman action. Baka magluwas na action boy. Doon naga-shape ko no kanal ang dalampasigan. Ano tsura sa kanal? Ang duga, search action boy. Doon duga mo na bala ko no ang ano bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa kumbaga di ba kung pabaybay duga pa amo na sa imong tubig. Aray ako no gamo na sa kilid ko na yun. So bantayan mo na action boy. So doon medyo do ka linong saya pero gamo na sa kanal. Duga ka. Kita gini nila sa radyo gamo na. So Tapos madyong mo na. Ano na yun mo yaman? Kalain. Lihat tabla. Go practice actually. Go practice madyong. Malasa mo na yung pizzas. Ano ne? Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling na action Eric magbanwa. Ay mo na dito magsapat-sapat na daw ginuwa na sila basta daw mag-ulan. Oo. Nandito siya ko na tuon mo. Daw ginuwa sila blaw. Lain na maginuwa mga manog mga. Ay kala, hindi. Ngilo ginakatamo mo. Yaks, may pamagawa ang okay na kung magawa ang ipis, hindi lang magawa ang kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang sa do mga bahaan or kaya daw nakita ko na daw ka di ka base na daguro ang kuanay ang ining pelikula bilang nga Ice Age. Kita ang pelikula nga Ice Age nga mga kasapatan kay ginuwa sila once nga may calamity nga. May calamity to gabi na kuha na sila mo no ginuwa. Ba siguro action boy. Siling ni Mami Ems ang upo din nila ko nun. Siling ko no kung maghuni ko nung pakaabot silang mauntat ang ulan. Magkukak. Oo, kung magdinamo sila. Kokak. Nakakayan. Ayan, paka ko. Pwede ka mag-sideline action word bilang paka. Hambal man ni action Eric, mga sapat kuno sa bukid magwa kon maglupok ang bulkan. Isa pa gina. Mabala na nila mga. Okay, so sa ulan lang tani action Eric. Okay lang. Sorry. Galing ko action Eric. So next action boy, kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay, yan. Kag hindi ka gusto nga mag-ulan, magbutang ka kuno sang 12 ka, isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atok. Ay na? Ano mo na? Filthy, no? So, kung may dako nga celebration sa inyo balay, action boy. So, Philippine Standard Time, las 5:13 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 1928. Una nga bula, resulta 19 kag 28. Second draw, 34-3. Ikadwa nga bula, resulta 34 kag 3. Third draw, 29-10. Ikatatlo nga bula, resulta 29 kag 10. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 38,09,171. Ang jackpot 38,9,171. Ari ang kombinasyon in any order. 11, 34, 10, 31, 42, 5. Resulta sang 649, 11, 34, 10, 31, 42, kag 5. Sa ilo kita, 642, jackpot 6,848,076. Ang jackpot 6,848,076. Combination in any order, 13, 8, 42, 3, 2, 15. Kombinasyon sang 6 por 2, 13, 8, 42, 3, 2, kag 15. Action Radio Philippine Standard Time la 5:15 na. Dira kay Bernadette Lacson, morning, nagamonitor sa Camilla. Kay Lia Lorraina Rakim, good morning.
Bantayan Kabangkalan nagamonitor. Kay Martinez Cyril, good morning man. Gamonitor kami dia sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota. Sige, taga La Carlota, good morning. Kay Aida Alunan, taga Barangay Granada, gamonitor man. Barangay Granada, good morning. Dira kay Toto Siralbo Laya o kun Laba, good morning. Barangay Salvacion, Murcia. Kay Barani ni Rico morning, tamya ko si Bukay aming Opsima, Gingging Perez Kunsing Baran, halin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait La Carlota. Sige, good morning. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time la 5:16 kay partner Rodida sa Concepcion Talisay. Good morning. Nagligad nga si Mana kitanay kami. Ari anayo ang epektibo kag natural nga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para ng traffic or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang Lontang report naton sa City Hall, telco company sa Bacolod, nag-umpisa na sa pagpanghawan sang spaghetti wires. Balita City Hall. Detalye pod kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Good morning, Action Fred. Gin-confirman ni Attorney Bong Dilag, spokesperson ni Mayor Albi Benitez, nga nagumpisan na ang operasyon sa mga telecommunications company o telcos para sa pagpanghawan sa mga spaghetti wires. Suno kay Dilag inigatikang nga nagatuyo nga maareglo na ini nga problema antes pa man ang selebrasyon sang Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod sa bulan sang Oktubre. Dugang panidilag, prioridad sa among nga operasyon ang sabahin sang Dalan Lacson lakip na ang palibot sa downtown area. Mayara naman sang team magintugyanan ang siyudad para nga magbantay sa lugar, ilabi na sa pagmintinar sa sitwasyon sang trapiko. As of today are in full swing already, are supposed to be in full swing already, and they will be undertaken in major thoroughfares in preparation for the Mascara October Festival. So it can be safely deduced that hopefully when we celebrate Mascara, it will be a smiling street, not a frowning street because of the spaghetti wires. Some main thoroughfares, and maybe you will see there already notices that they are already fixing the spaghetti wires. Ang main thoroughfares gate, no? Ang maybe Lacson, that will take Lacson and Public Plaza siguro. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Sirwin Hugos na gapamati si Murina Esconde sa Lasya sa Barangay Sibukawan sa Isabela. Si Nancy Garcia. Nancy, good morning. Kay Kat Kibir, kay Vicente Maglage Jr. Good morning nga monitor sa City Heights, Bacolod. Tamiyaw si Captain Alex Butsuko, kag email sa Talisay.
Kag thank you gid. Kay Diding Alohaminto, good morning man. Kay Rosel Polhincio Susana, good morning. Gamonitor kami sa barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Si Dilaos kag Nanay Sabil sa Victorias, ara man sila. Kamusta da sa grupo? Basi kon Sabado makakadto na ko da sa kapihan, da medyo na tapos-tapos ng aton obligasyon. Ara da permiguro, si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Bida Tumbos, arada, gahapit na isa si Bibitan, si Roger Aguirre, si Mayor, si Gilbert Carion. Kamusta kay Boy Balada, kay Dot Sullivan, kay Monet Trujas, kay Nilson Distrito, kay Jok Torres, kay Larry Benitez, dira kay Pareed Jackson, kay Maral, kay Billy the Kid Caro, kay Paul Hipes na, kung kisa gapit na si Abner Magallanes, kag si Jimmy Candelario. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik ako pagkatapos ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation
evacuation center na. Concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mata
Itaas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Negros Occidental kag DOST PBOX na patigayon sa platform training para sa mga LGU. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Nagpatagayon sa training ang gobyerno provincial sa Negros Occidental kag DOST PBOX. Training course ini siya kung paano mag-ausar sa ginatawag nga JOREST PH platform bilang hazard kag risk assessment tool para sa mga local government units ako na LGUs. Ang training nagatutok sa effective use sa GeoRest PH application para mapasanyog ang risk assessment, data collection, data sharing, kag analysis in support sa data-informed planning kag decision making. Ang partisipante nga mga LGUs ang inabugusan sa ilasinitag sa mga Disaster Risk Reduction and Management Office kag local planning officers. Sila ang ginhanas kung paano magkolekta sang datos sa field paagi sa Geo Mapper PH mobile application kag Geo Risk PH web services paagi sila sining desktop GIS software. Ang provincial government amo nag-initiate sa training program pagi sa kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz kag Provincial Information Communication Technology Division. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Lito Dayap na good morning. Kay Dines Nuestro, good morning man. Si Elizabeth Garde, ara siya. Si Dilia Liabe, good morning. Gamonitor sa Charito Heights, Barangay Granada. Kay Jose Mongcal Torilla, monitor sa Binalbagan. Kay Utay Benedicto, good morning man. Kagawad Ares Agda kuno. Gingging Kiking si si Elizabeth Gamala ara siya. Good morning kay Elizabeth Gamala. Subong man kay Mito Solitario. Hindi ko maayo kabasa kung ginapid David ang panamyaw ni Utay Benedicto. Mabalik ako pagkatapos ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Pisyar na tayo! Pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sa Kod sang aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Ari anay ho. Immediate hiring ha. Ang Robin Hood Commercial o Bacolod Incorporated, nagapangita sila sa mga masunod basi ikaw may abilidad, junior salesman, delivery boy, driver sa truck, latiro, mekaniko, motorpool manager. Apply ka sa Robin Hood Commercial nga opisina sa number 45 Tandang Sura nga kalye sa Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Dala ka lang sang imo biodata kag isa ka 2x2 nga kudak sa dugang nga pamangkot sini. Pwede ka katawag sa numero
444-1533, no? Robin Hood Commercial Incorporated. Abi, apply na subong. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:50. Diri kita sa pila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan upod kita. Kay Action Eden Aboso. Action Eden. Action Fred, liwat nga naaresto ang anay preso sa kaso nga RA 9165 sa drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Purok Zone 7, Barangay Handumanan, mga alas 8:30 kagabi. Kinkilala na nagpaan nga si Romeo Madera, 34 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Sino kay Police Lieutenant Joven Mugato, amoy ni siyang head sa CTEU, nga si Madero ang napreso sa tuig 2020, apan nagkagwa sa tuig 2021, pinaagi naman sa plea bargaining agreement. Na-recover kay Madero ang siyam tanan kasichay sa ginasuspetsan Shabu, nga may kabugaton nga 28 gramos, kag nagabalor sang 190,400 pesos. Sa karon, si Madera ang yara sa custodial facility sa police station number 8. Balita ni sa patrol, ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Morning da. Kay Baira Family, dira sa barangay Madalag, no? Natamyaw Komunisunya, Baira Sang Rosal, Takuling. Subong man kay Marilo Beltran Caminto, kay Role Lagyap. Nagamonitor siya sa Purokpaho sa barangay Pahanukoy, kay Noel Flores o Noel Perer. Nagamonitor si Lilit Cagtere sa Kabugwason, Mansilingan. Kay Noel Pererda, good morning. Kay Christian Rua, good morning man. Kay Lacson de la Paz, Chloe, good morning. May lang nga pag-monitor, upod-upod kita, tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Daw, umibwal ang presyo sa bugas sa Manila, sumaka 3 pesos. Abi ko na ko nagnubo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets, kangay sa cellphone kag computer. 56 extra nga pagalong ang probinsya sang Antique ginpaidalom na sa state of calamity bangod sa pag-ibwal sining dingge. Bawa, bago lang kita mahuwasan ga matamat paganisaka ang COVID, ari naman sumulod naman si dingge. Katulad sa COVID makamamatay ini. So sa aton mga kauturan, hindi na napagulaton nga magduging pangdinggi diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Himo gi kita sa mga bagay nga maproteksyonan ang aton sini pamilya. Labi na gid ang nagapuyo sa mga masiot bala nga mga lugar kag ang mga tubig sa palibot labi na gid kumatinlo. Kag isa hindi nyo maula da ang mga baso o kung ano dira nga mga tubig, kay matinlo nga tubig mo, ang ginaistaran sini, kag dira sila gabuto. Kag ang pagbuto sina, posibilidad, pipila sina, nagabit-bit sang balatian nga dingge. So, extra gid nga pagalong. Kay ga sulod na mga kagaw. Hindi pa kita iyawan sang COVID, mga monkeypox kag iban, umarang ka naman si Dingge. Action Radio Philippine Standard Time, 5:58 na, standby na sa aton Action Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Action Boy Duran kag Action Dorel Cabato. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.